imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpuan sa taon matahong nga sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Ano ba lang ginabuhat mo? Ado? Ginuyatan mo ako sa kamot? Buyan ko siya. Ano? Anika, naabuyan mo siya. Si Tita Estrella. Anika, hatagi ako sang rason. Tungod gusto ko nga magsalig sa iya. Kag gusto ko nga ipahibalo sa inyo nga wala siya nagakaon sang tawo. Ang iya lang nga ginakaon, amo ang mga bibi, kag baboy. Kag pwede naton mahambalan ina. As long as wala siya nagakaon sang tawo. O kung nagapanakit, mahimo kita nga makighambal sa iya. Wala ko yan nagkakaon sa tao, no? Amo gani, nga buyan ko ikaw dira sa trap. Kag hindi kagid maghimo sang malain, ha? Tungod wala man kami sang himuon sa imo nga malain. Deal? Del. Ay, ado, kuhaa ang net. Ouch! My hair! Ado, magkuha ka dayon sang dahon. Kay para nga maitabon siya sa iyang alawas. Nan, ara na. Natabunan na ang idalom sang bahin sang imo lawas. Karon, masugilanon kita sang maayo, ha? Ay, sige. Magpungko ka. Gusto mo ba lang bulngon anay nato ng pilas mo sa dughan? Ay, no need na. Maayo mo lang inadayon, eh. Okay. So, tik-tik kagid? Kag wala ka nagkakaon sang tawo? Bibilang kag baboy ang ginakaon mo? Nga Girl, amo na lang siniho, Daw tao man bala. Pwede nga magkaon lang sang utan. Pwede man nga karni sang sapat. Kuna mo. Nga hindi ka na lang magbakal sang buhi nga bibi. Ukon baboy. Girl, kinanglan namon nga maghunt. Kay kabahin pa ina sang mga nature namon, eh. Apang isa ina kapag pangawat. Kag makapirwisyo ka mo sa mga tag-iya sang sapat. Once a week man lang ginabuhat namon, ina. Apang may nagkaon sang baboy kagabi diri. Ay, hindi ako to, no? Ha? Isang nagligad lang nga si Mana ako nagkaon sang unod sang sapat. Kag hindi na ako nga nagapangaon diri. May iban nga aswang diri, no? Amo gali?
Kun amo, sugiri ako. Sino pa ang kilala mo nga mga aswang nga malapit diri? May manananggal man bala? Uy, pasimple ka lang ha. May kilala ka bala? Kag nga isugid ko sa imo. Basi kung may buhaton ka nga malain sa ila, ha? Nagakaon bala siya sang tawo? Wala. Nagapanakit bala siya? Well, nakig-away siya sang ganitanay sang nagligad nga adlaw. Tungod sa kaikratan sang ex-boyfriend niya. Gusto niya nga pahiwitan. Siling ko, hindi na lang. Kaya hindi man worth Medyo ginpahog lang niya. Nagpaupo siya sa kilala namon nga mga tik-tik. For sound effects lang bala. Tapos, nagtambay sila sa balay sang girl. Ayang bata. That was so funny. Okay. Ay nga Nagpati ka dayon? Igadluman ang tawag sa imo sang kaupod mo? Nga ahaw? May psychic powers ka? Kag na-feel mo nga nagasugid ako sa matuan? No. Kag wala ako nagagamit sang psychic powers. Kag paano ang mga nagabuso nga nahulugan tungod sa amon? Sa banta ko, nakahibalo kita nga duha. Nga hindi aswang ang may kabangdanan sini. Ang importante lang, nga wala ka mo nagapanakit sang tawo. Igaluman! Pagkalayo naman ang iya mga mata. Ano ba lang ginapanghampal mo ngayon? Aswang siya. Isa ka alagad sa kadulom. Bisan wala sila nagkakaon sang tao. Hindi gihapon sila dapat nga saligan. Gani untatay na ina. Maghipos ka lang, Ado! Ramon, may idil ako sa imo. Ano ina? Dala kami sa kilala mo nga manananggal. Wala kami sang buhaton nga malain sa inyo. Kinahanglan ng namon nga makapangayo sang jutay nga dugo. Kag hindi ka magkabalaka. Mabayad kami. Oo. Bayaran namon ang abyan mo sang dako nga kantidad. Kagamo ka man. Bayaran namon ang pagbulig mo sa amon. Kay lola ko mahalin ang kwarta. Kinatulok niya ako. Dug ginapasa niyang akon hun ang huna. Boyan mo ako Oo, Paano kung hindi na ako magbalik? Paano kung palagyuhan ko kamo? good question. Pero, kung mapasugot ka sa amon, paano ka nakasiguro nga hindi inipaon? O kung tugalbong? Paano ka nakasiguro nga hindi ka mo namon paghalitan? Kagdakpon, kung nagpakita ka kaupod ang mga abyan mo. Pareho kita nga may dako nga rason para magduha-duha sa isa kag isa. Wala sang foul proof nga paagi para masiguro naton nga hindi naton pag-intuon ang isa kag isa. Pero, that's life. Kung kaisa, kinahanglan mo lang nga magpasimpalad. Kung kaisa, kinanglan mo nga magsalig. Ay, you know what?
Nagustuhan ko ikaw. Kagano man abi ang hindi mo magustuhan sa akon. Fine. Fine? As in, dalon mo kami sa manananggal mo nga abyan? Istoryahon ko anay siya. Sugiran ko siya sang offer mo. Pero, ginhanglan nga buyan mo anay ako Okay. Pero, dapat mo nga ihatag sa ako ng phone number mo. O kung username sa Facebook. Para makahibalo ako, kung diin ka pwede nga makontak. Okay. Magpamati ka. Okay. Ari na. Nakuha ko ng ginapangayo ko sa imo. Sigurado ka nga buyan mo ako? Oo, gani. Para sa diin ang posyon nga buhaton ninyo. Para mabilang ko ang 3 kamalain nga mga espiritu. Mm. Importante nga mabuhat namon dayon inay. Tungod posible nga may mapatay kung hindi namon mabuhat dayon. Gani palihog. Kinahanglan namon ang bulig mo. Palihog siling sa imo abyan nga handa kami magbayad. Okay. Ihambal ko ina sa iya. Apang hindi pa ko sure kung mapasugot siya sa gusto mo. Pwede ko lang ihambal sa iya. Apang hindi ko siya pwede nga piliton. Okay lang ina. May iban ka pa ba lang nga kilala nga manananggal? O kun kilala nga pwede mo nga ihambal nga amoy ng kinahanglan namon. Tungod kinahanglan gid namon ang imo bulig eh. Demanding ha? Pero, sure buhaton ko ina. Total, buhaton ko man ina sa isa. Nga hindi na lang sa tanan. Correct kag idra. Oh, si Ado. Nagaugtom lang siya ho. Samtang nagapamati. Kag dumakalayo ng lawas niya. Sa hindi mahibalan nga tion. Hindi ayhan pag tiraduron ako sang upod mo nga ina ho ha? Ramon? Hmm? See you later. Nag-text na ako dira sa phone mo. I-text mo ako ha, kung ara ka na sa inyo balay. Okay, fine. Nag-ulot ang mga balahibo niya sa lawas. Naglakat siya dayon. Nga nagakimpay-kimpay ang iya mga pakpak. Bye! Magabian sa dagarinyo sa pagkamati ang magabatarumot sa kong sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradio Bombo!
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health.
Ano bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sang kasaysay ni Camila, gagin pasakop ni Krista, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Halok. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes. Nagapati ka ba lang sa isa ka relasyon? Kinahanglan ng pagsalig. Kon. Ako nagapati, Camila. Apang tungod wala ka sang salig sa akon, ano pang pulos nga ipagkigbato ko ikaw. Gin-give up mo ako, sang tion nga nagapati ka sa iya. Sige. Madali lang. Nga, Ano palang buot mo silingon, Mat? nakahibalaw ko nga nakahibalaw ka, Camila. Mahuyugon ka na ugaling magpabulag-bulag eh. Oo, gali. Nasugid sa ako sang abyan mo ang bahin sa trabaho mo. Congrats. Ang ginakasubo ko lang, ang mga kadali sa imo magbag-o sang kabuhi, Camila. Ginkalimtan mo ako. Apang ako, saksi kong mahal nga Diyos,
Hindi ko mabuhat, ina. O, gali. Nagaplano ka gali nga dayon nun ang pagbaligya sang balay ni Lola mo? I'm not sure now. Nakahibala lang ko sa buot mo siningon. Sa tiyod nga ginabaligya mo ini sang dalayon. Ano pala ang natabo? Hinali lang nga nagamuliwat ang pensar ko. Atong si Ma. Kristo! Nga, nagahibi ka. Kristo! Hindi ako makaibalo kun bala. Nagahimo ako sang dako nga sala. Ano ang buot mo silingon? Ano ba nakatapos sa pagsugilano ninyo nga duha? Sugiri ako. Gusto ko tani ikaw nga laygayan. Apang mas ikaw ang nakakilala sa iya. Kag ano sa pagta mo? Nagasugid siya sa matuod? Ampot, ginagamuhan ako, Kristo. Binagbinaga balasang maayo. Nakahangop ako nga nagagamo ang pensar mo subong. Kag hindi ka makadesisyon. Apang amiga, pamati ang ginasiling sang imo kasing-kasing. Hindi pwede nga puro na lang utok. Amo gani nga nagkakapahamak ako eh. Kay mas nga ginapangibabaw ko ang kasing-kasing ko. Ay, ambot lang amiga. Apang do ginapananaw ko kung ano ang ginabatyag subong ni Matt. Nasakit pa man ang buot niya. Hamak mo. 4 na tuig nang nakaligad. Apang wala niya gihapon ginubya si Nika. Sa imo ayan pagbanta. Wala ina rason? Hindi ko gusto nga i-point out ha. Pero amiga, daw husto si Matt sa pagsiling nga kulang ka sang pagsalig sa iya. Krista, ginaako ko ina. Siguro, nahadlok na akong masakitan liwat. Gani nga nagasubong ako sini. Kinahanglan mo nga magpangayo sang patawad sa iya, Camila. Husto ka. So? Ano pang problema, subong? Hindi bala. Lahambala ninyo ina, antes siya magalin?
mabalik siya sa probinsya pagkatapos ang 2 ka semana. Buwas na ina, hindi bala? Oo. Nga ang hindi ba siya pagkatuan sa balay nila? Kuan, may kinahanglan pa ako nga buhaton antes inay. Kung amo, magdali ka. Kailaw ka matinalakon nga daan ng hani mo nga ito eh. Amo matuod. Friend, salamat ha. Maano na lang ako kung wala ka man. Ati, amo inangula ko na hibalan. Tawgan kong interesado nga buyer sa balay ni Lola. Hambalon ko siya nga hindi ko lang anay pagbaligya. Nga hindi madayon ang transaksyon namon. Nga nagbago ang pensar ko. Tungod gin papanubli sa ako ni Lola ang balay kag lote nga ato. Manawag ako sa among nga buyer subong gid. Okay, ma'am. Salamat, gid. Sige. Bye. Naakig siya. Kaya nagaliwat-liwat ko ng desisyon ko. Apang salamat man. Kaya nahampan niya ako sa ulihi. Karon, makaginhawa na ako sang halog. At least, nabuhinan sang isa ang ginaasikaso ko. Ang maayo ko subong nga buhaton, among magpahuway. Hulaton nga mag-aga, kag magbiyahe, padulong sa probinsya. Amiga, ang siling ko, mangayo ka lang sa patawad kay Matt. Apang wala ako magsiling ng subong mo dapat buhaton. Tabi na katama mo. Kabudlay mag-drive sa mo sining nga oras. Mahalong lang ako promise. Sige na lang gani. Kaya daw hindi ka naging mapunggan eh. Togin na lang ako kung ato ka na dito ha. Okay? Okay. Sige amo na ako. Bye. Bye.
Sigurado nga kaagahon na ako karon makaabot sa probinsya. Kag sigurado nga ato naman dito si Matt. Kag sigurado nga mga isa o kun 2 ka oras lang siya nga magpabilin dito. Gani kinahanglan nga makasugilanon kami sang personal. Ay, nagkinulsol ako. Kun nga ang nagpadali-dali ako sang desisyon. Salamat. Nakaabot ako diri nga luwas. Apang, wala ako makabatyag sang kakapoy. O kung katuyo man lang. Manaog na ako diri sa salakyan na. Buksan kong mayor nga pertahan. Kadulom diri sa sulod. Ay, plano ko kuntani. Nga karon ko na lang kadtuan si Matt sa ilabalay. Hulaton ko nga magsanag ang palibot. Apang, do hindi na ako makahulat. Ang maayo pa, tawagan ko na lang siya. Camila? Oo, ako matuod, Matt. Isa din ka? Ari ako diri subong sa balay ni Lola. Gusto kong makigambal sa imo kung pwede ba lang nga magkadto ka anay diri sa makadali. Ari pa ako diri sa syudad. Ha? Abi ko anay ko mapauli ka diri subong nga weekend. Inagin hambal mo sa akon 2 weeks ago Ano abi kayang laom ko? May rason para nga magpauli ako dira. Ikaw man na ganing rason ko nga ang ginsiling ko nga mapauli ako Makarigad ang 2 ka semana. Apag naglakat ka, gani ari. Amo siling natabo. Ari pa ako diri sa syudad. Amo bala? Mapauli ka pa bala diri? Hindi na siguro. Ha? Madamo na sa nabag ko Nabilag-bilag kong tanan matapos kita nga makasigilanon kahapon. Anong buot mo silingon? Gin-give up ko na ikaw, Camila. What? God! Ay, God! Nga kung diin pa nga nakadesisyon na akong ipakigbato si Matt. Amo pa siya kag nag-ampo. Ginkapoy na bala siya sang lagas-lagas sa akon? Ginkapoy na bala siya sang sagad paathag sa akon? Ay, nagpauli pa naman ako. Tungod gusto ko siya nga makita. Wala man lang galisang pulos. Ay, wala na. Ulihin ang tanan. Kagsala ko, kid. Dapat nagsalig ako sa paghigugma niya. Dapat wala ko dayon nagpati sa mga kabutigan ni Nika. I hate you, Matt! I hate you!
Wala pa ako naumpuhan. Nahinalian ako sa nabatian ko kay Mata. Kagtubtub subong. Hindi ako makapati. Nga amo sining manging katapusan sang amon relasyon. Sa amo na lang bala sini matapos ang tanan. Ay, buwas, aga pa akong mabalik sa syudad. Sa subong, kinahanglan ko anay nga magpahuway. Patulog ako para malimtan ko sa makadali ang kasakit nga ginabatsyag ko. Makadto ako sa kwarto ko. Kaina pa ako nga nagahigda. Apang doon hindi ako makatulog. Ma? Ano ato? May nabatian ako nga kung ano. Halin sa sang balay. Ani ka? Gusto ba lang ari sa hunahuna ko? Hindi. Nagsalala ako. Ato siya siling niya sa syudad. Hala, Diyos ko, basi kong kawatan ina. Ano palang buhaton ko man? Litsi, mapahamak pa ako tungod sa peste ko nga paghigugma. Hindi, may nagatakla sa bintana diri sa kwarto ko. Ang lampshade, pasigahon ko. Nagatakla siya sa bintana. Pasigit ako. Camila, ano ka na lang? Mat? Ako matuod. Ngangari ka diri? Ops. Di mo ako gusto nga makita. Siling mo ato ka sa syudad. Nagalahog lang gani ako. Pes, hindi makahalamot, no? Hey, abi ko ani kung gusto mo ako nga masugilanon. Siling mo, gin-give up mo na ako. Panihog sulit sa ginambal mo, be? Nga nagsiling ka, gin-give up mo na ako, haw? Hinaya lang tingog mo. Karon makabugtaw kita mga kasilingan naton. Amo ba rin ang proper way sa pagsug-alo sa love mo? Kinakos niya ako. Wala ang panasabat ang pamangkot ko. Nagalahog lang gani ako. Kag-isa pa, gusto ko man ipabatsyag sa imo ang kabudlay nga ginpabatsyag mo sa akon. Karon, nakibaro ka na. What goes around comes around. Magpasalamat ka tungod may sala na ako sa imo. I'm waiting. Waiting for what? Hindi ba na gilpakatoma ako diri? Tugod gusto mo nga mag-apologize? Nagbago ng desisyon ko Come on, Camila. Hala, nagigda siya sa tupad ko. Camila, I missed you so much. Wala ka ba may idlaw sa akon? Nagsiling ko, Sorry Sorry. Gusto ka? Dapat. Wala ko dayo nagpati kay Nika. Dapat. Ang pagpakamahal mo, among ginsaligan ko. Wala na kita sang dapat pangambaran. Tumanangaran ako diri sa luyo mo. Kag isa lang ang bot siliman sini. Ginsugilanon mo bala siya bahin sa pagkadto niya diri sa akon? Oh. Pag-abot ko diri, gin-istorya ko sa dayon. Hindi pa kuntani sa mag-ako. Apang napasugid ko gitman siya.
Sala ko man ang natabuhi. Dapat, ginsugid ko dahil sa imong bahin sa iya. Lain niya lalaking amay sa ginabusong niya. Mag-abyan kitang kami. Kagbisan makaisa, wala sa may nagpatunga sa amon. Tama na nga hambal Karon makibot ang mga kasilingan. Pilya ka ha. Kung hindi ka gusto kong maghambal ako, anong gusto mo abuhaton ko? Nakahipalo ka na Yes! Madali lang. Hindi ako pagaluki dira. Akala. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysay ni Camila, gagin pasakop ni Krista, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Halok. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magbatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Tanawa ang kaugalingon mo. Baliskad ang bayo mo. Ang buhok mo. Daw sa inukay sang amo. Nga nga nakabatas ka magbuhat si ni Susan.
Kag si Jonar pa? Oh, wala gid ako maghuna-huna nga makabuhat kasi ni Susan. Wala sang huyang lalaki nga ato. Wala siya sang pulos. Bangod bala sa magulang mo? Bangod bala kay Luisa? Hindi, Nay. Hindi. Natuman na bala sa utok mo nga makigrelasyon sa Jonar nga ato? Agod makuha mo si Ben? Kag makabalos ka kay Luisa? Hindi gani, Nay. Oo, akoon ko sang una. Amoy ng buhaton ko. Abang subong, Nay. Ginahigugma ko na si Jonar. Ginahigugma ko na siya, Nay. Oh, ano? Uy, Susan, hindi ka na magpakikita sa iya, ha? Palayo siya! Ipangako nga hindi ka na magpakikita sa iya. Palayo siya, Susan! Hindi ko na mabuhat, Nay. Hindi. Hindi ako magpalayo sa iya. Oh, kinbayaan niya ako. Oh, Diyos ko. Wala bala makahibalo si Susan? Nga gamo ang madangtan sinitanan? Wala bala siya makahibalo? Isa pa ka pamangkot. May nahibaluan ka bala nga naging kaaway ni Bari? Wala sang kaaway si Bari. Mayos nga tao. Wala ko sang naibalaan nga nangin kaaway niya. Hindi ako makasiling nga may kaaway siya nga mong nagpatay sa iya. Ang tanan nga tao diri, nagatahagid sa iya. Kag si Eric, may nahibaluan ka bala nga kaaway niya? Aba, wala. Wala man ako siyang naibaluan nga kaaway niya. Maayos siya nga tao. Wala siya nagpahilabot sa iban. Isa ka tao ang ginpatay. Kag may naghahando man sa pagpatay kay Eric, gani kamo ang dapat nga maghalong. Oo, sir. Salamat kita. Tandaan ko, ina. Maayo ko na mo sina. Oh, sige. Malakat na ako. Ben? Ano to kuno? Ano ang silingsang pulis nga to? Nagpangusisa siya parte kay Eric kag Bari. Kag Luisa. Sugod karon. Hindi na ako gusto nga maglakat ka nga isahanon na. Tob-tob, hindi pa madakpan ang nagpatay kay Bari. Apang nga Nga ginpatay si Bari. Kag amo man si Eric. Hindi ayan. Mga makawat sila, Ben? Hindi sila makawat. Suno sa pulis. O tungod wala siyang maging kawat eh. Suno sa pulis, nasapuan na lang patay si Bari sa atubang sang iyabalay. Si Chu Iking ang nakakita. Apang nga ginpatay siya? Amo na ganing ginapaligban ko eh. Kag amo palang ina natabo diri. Oo. Gusto na si Guald. Gusto na. Basta subong, nagalibog pang ulo ko kung nga ginpatay si Bari. Sus, kulba ko mo. Sabay lo nga madulong kita sang itlog kay Mariana. Dito kita nagkadto sa pulis. Sus, grabing kwa mo si Guald, no? Kagamo man si Eric. May luya nga magpatay siya. Kagasta subong. Nahibo pa sang mga lagob ang lawas niya. Kagamo man ang iya mata.
nag-ano-ano man sila man. Nag-ano-ano yung mga tao ngayon man. Nga kagin patay nila si Bare. Kagin bakol nila si Eric. Kita gani, nagalakat perme. Pero wala man nila ginaano ha. Ay, nadlok sila sa aton si Guald. No. Nadlok sila. Man may baston ako driya nga nabutang permi sa akon karo. Kay man hindi ko yan manol mo. Kag wala ko yan madlok sila. Sang primero, napatay ang imo amay. Kagdason, ginbaligya ang duta. Kagsubong naman, may mga tao nagalibot ka nagapamatay. Ano pagidayhan ang matabo? Ang dasunay ang matabo ang mga masaylo kita sa isa ka balay. Dito sa Okra Street. Nakita na to. Kag hindi man to malayo halin diri. Kag ginahanglan niya jutay lang ang pinta, kag dekorasyon. May kwarta kita nga batunon, halin sa binalagyan sang aton uma. Gani, mahimo kita nga makapuyo dito sang malinong kamatawhay. Kag malapit ina sa balay sang akon mga ginikanan, Nanay Salve. Nakahibalo ako. Nga magamayuhay man kamo ni nanay. Husto ka, Luisa. Kung ano ang iloy, amo man sina ang anak. Kag may kaupod ka na sa pagpamalaklo, Nanay Sav. Hindi ka na mag-isahan nun, permi. Hindi pareho diri. Nga daw ginapreso ka na lang sa sulod sang balay. Husto ka, Luisa. Kag wala na ako sa mahimo pa, gaiban. Ilabi pa kung mabaligya ng umanga ini. Kag hindi kita mabudlayan ay. Mangita ako sa ibang nga obra. Ang kwarta sang umanaton nga sobra, ibutang natin na sa bangko. Sa sina, may magamit kita kung anugin man. Kag may magasto kita sa palaabuton. Nakita ko si Ben. Nagapakadto diri. Sir, pasensya lang ha. Apang pwede ba lang nga maghalin ka na? Basi magduha-duha siya sang malain sa ako ni. Nga hindi mo lang siya pagsugiran subong. Para wala ka na sang paligban. Hindi isa ka krimen ang ginbuhat mo. Naghulam ka lang sa kwarta sa akon. Agod nga ibakal sang uma. Anong malain dira? Ginbaligya na ang uma nga ina, hindi bala? Oo, sir. Pero, kag may rason ka nga magbid, pariyo man sa iban nga tao. Oo, sir. Matuod ang ginasiling mo. Apang gusto ko nga isugid ina sa iya sa husto nga oras. Kag isugid ko sa iya nga matuod nga akong mabakal sang uma. Apang hindi na ako makasarang magdumala sina. Yani, mangita ako sang ako nabyan. Nagsiling na ako sa imo nga pahulamon ko ikaw bisan pila. Nakahipalo ako nga makasarang ka magbayad sina. Nagapate ako. Tugod mapisan ka. Kag makaganan siya man ako sinasay mo.
Gani, wala na ako magduha-duha sa pagpahulam sa imo sang dako. Ang ihatag ko sa imo, open check. Agod nga, kung pila ang balayran mo, mahimo mo dayon. Ibilin ko ini sa imo. Ha? Aw, sige. Amo lagi na. Balakat na ako. Ato na siya. Ba, si Ben, siya na ini. Kagmayo, malayo na si Mr. Jones eh. Buksan kong perta. Basi kung kaupo niya si Luisa. Mayo kaya rin ka, Ben. Ikaw lang isa? Oo. Dali. Dito kita. Dali ka. Magpungko ka. Salamat. Kalinong dire. Siguro amo ining malinong nga lugar sa bugos nga kalibutan. Kapoy kagid matuod sa akong panulok, Ben. Okay na ako. Nagapaminsan na ako. Kinanglan ko lang siguro ang preskang hangin. Gusto ko lang nga makapaway. Oo. Makapahuway kagid, Ben. May mo bala ako makapabugnaw? Ay, oo. Ay, nalipat ako nga mag-agda sa imo. Eric, nalipay ako nga makalakat ka na sa Tadlong. Apang makita bang mga bagras kag labhag sa lawas mo? Magwanta ko ng kasakit. Madali lang ha. Ari ng pitsil kag baso. Mainom ako. Salamat gida. Nakuha man ang kauhaw ko ba? Nakuha ang pagmalas ng tutunulan ko? Eric, sino ba lang nagbakol si imo? Amo man inang ginapaligban ko. Kabay pa. Nga hindi ako pagbakulo ni Ben sa buwas. Kung makahibalo siya. Nga akong mabakal sang iyaw ma. Magamatalaw sila. Kung sino man ang mga tao nga may kaakig sa imo, hindi kanila pag-atubangon. Nga bantayan kanila sa dulom. Ugaling kanila bakulon sa nga musina. Nagalibog man ganing ulo ko, Ben eh. Kagamo man si Barry. Maayos siya nga tao. Nakaibalo ako nga wala siya sang kaaway. Apangangagin patay siya. Ano ayhan ang rason? Makalilibog matod inimig. Apang isa lang naibalaan ko. May kriminal nga nagalibot diri sa aton. Kagabay bang badakpan siya kag mapriso. Sa sina, wala na siyang dapat pangakadlukan ng mga tao diri. Gali. Nakakita na kami sa balay nga may istara namon. Kung makahali na kami diri. Wala ko magunahuna. Nga ibaligya mo man ang imuduta nga ini, pati ng balay nga ginestaran mo. Kami yan nakakita na kami sa balay nga sa iluwan namon, dito sa Okra Street. Bah, wala ka ba na nagalahog? Nakakita ka na blas ang pwede mo sa iluhan nga balay? Ben, may isugid ako sa imo. Ano? Bah, may nagkapanuktok. Dali lang ha, kay buksan ko. Bah, ikaw gali, Luisa? Siling ko na gid eh. Nga ari si Ben.
Pwede ba lang makadayon? Aba, oo. Welcome ka sa tanan nga oras. Salamat. Worried lang ako eh. Kay kaina pa nga wala makapauli si Ben. Kag husto gid ang pakot ko. Nga ari siya diri nagkadto sa imo, Eric. Okay ka na bala? Makatindog ka na bala sang tadlong? Oo. Okay na ako. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Fast